Ang dekada ng nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada ng nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitalia. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ano nga manugbantay? Ha? Ako ang imo manugbantay. Hindi bala nga nagsiling ka nga bantayan ko ikaw. Ako ang kalag sang kalabera nga ginlubong mo sa imo kamutihan. Ikaw? Ikaw ato? Oo, ako ato. Pero nga may bangkil ka? Di kay aswang ko mo. Kagsugod karon, kundiin ka makadto, maupod man ako. Anay ka. Sa pamatyag ko, may nagasunod sa akon mo? Kag nagapalanindog ang akon, balahibo. Uy, hala. May nagtupa sa ako na tubang. 2 ka tiil. May nagtupa nga kautod nga lawas sa ako na tubang. Ay, nano ni? Aswang! Ginbayaan mo man ko. Maupod ako sa imo. Hindi bala nga nagsiling ako nga maupod ako bisan diin ka makadto. Ay, hindi ka mag-upod sa akon. Hindi ako maluyag nga updan mo ko. Dito ka lang sa kamutihan. Hindi ako.
Gusto ko nga mag-upod sa imo. Man, na-crush ako sa imo mo. Ah! Aswang kay mo iya? Kagpatay ka na? Gani bayae ko. Maupod ako sa imo. Bisan, diin ka makadto. Maupod ako. Ikaw lang, kag ako. Kinahanglan ang mag-upod permi. Kung diin ka, ato man ako. Ay te, mahadlok sa imong mga tao eh. Hindi sila makakita sa akon. Tungod, may tigadlom ako. Gusto ka, batigbaliw ako sa isa ka baboy. Baboy, oh! Tanawa bala si Juan Culapo, ho? Sang kahapon ang nagasunod sa iya, baboy. Subong naman niya ang nagasunod sa iya, kuring. Nga nakasiling kasi na ika? Di mo, kada agin niya dire, lain ang nagasunod sa iya nga sapat. Wala ko ya makahibalo, nga maluyagon siya gali sa sapat. Uy, anay ka. Ano ba lang nga kuring inaman? Oho, may sapatos Kulapo. Ay tuod ho. May sapatos tuod ho. Ay nagano-ano maya si Juan man? Nga kuring ang yagin buhat nga partner? Imbes nga si Muray? Ay hala, basi ko nakilatan na siya Kulapo. Oh, hala. Matuod ka, Juan? Kalabira gali sang aswang ang nakuha mo? Oo, oray. Kalabira sang aswang ang nakuha ko. May nalubong gali nga kalabira sang aswang sa patyo? Kag hindi siya maghalin sa akong tupad. Naluyag sa kuno sakon. Naluyag siya gali. Oray, anong buhaton ko man? Agod nga maghalin siya sa tupad ko. Ay, hambala siya. Nga kung hindi siya maguntat sa pag-upod sa imo. Ilubong mo siya liwat. Ilubong mo ang iya, kalabira. Matuod, oray? Oo, Juan. Ihambal mo ina sa iya. Kay patod. Mauntat niya siya sa pagsunod-sunod sa imo. Kung mo sina, hambalon ko siya. Hambalon ko ang dungol nga aswang ato. Sige, ilubong ko liwat kay mabalik man ko gyapon. Kay balo ka bala nga kon ilubong mo ako. Kay kayon ko man gihapon ang lulubngan. Kag sa sina,
makagwa ako liwat. Ang buot mo silingon. Bisan din ko ikaw ay lubong. Makagwa ka magyapon? Oo kay ti, may tigadlom kami mo. Kami nga mga aswang, makagwa gyapon. Tungod makahibalo kami magkaykay sang duta. Kag sa sina, makagwa kami sa amon lulubngan. Wala ka na sang mahimo, kundi batunon nga kita nga duha ang laging magkasama. Abaw laging magkasama. Kap, tanawang aton kasilingan, ho? May dala sila nga salbabida. Kag dason mga pagkaon. Dason mga soft drink. Mapiknik na sila. Hindi gani, may ekskursyon sila siguro sa beach. Amo gali, Kap? Oo, mainit abi mo. Ti, nga hindi kita yung mag-ekskursyon, Kap. Wala kita kwarta. Ay, Lulit! Din ka mo makadto. Ma-ekskursyon? Ay, sagad ka mo ekskursyon nga kainit. Dason, matraffic pa. Sige lang, bisan mainit ya. Ma-ekskursyon lang kami ya. Kay base balon kami sa iban nga. Wala kami kwarta. Ay, pakot ni Lulit ba? Ano? Ay isa ka sipik nga saging tagnubinta? Oh, Chatagoy. Didi na ang sinsilyo? Wala ko ginsisilyohan. Ano? Nga wala ka ginsinsilyuhan? Kwan, ambot Sa diin ka magbakalaw? Kay Chalbina? Ano abi kay dito kagid kay barikosong nagbakal? Hindi ba lang nga nagsiling ako sa imo, nga hindi ka sa iya magbakal? Utang ka lang da sa iya, pero kung cash gani, sa laing ka magbakal. Kaya nakita niya ako, Chatagoy mong. Kay dason, may ginauyatan ako nga 100 pesos. Gintawag niya ako, kundi nagbakal lang ko, kay tinahuyaman ko mo. Nahuya ka pa? Hala, balik ka tong napulo ka pesos. Kauluya, Chatagoy. Ay, nanong nga mahuya ka? Hoy, matan, imo ato kwarta ha? Imo ato ya sensilyo? Kag bisan diin ka magkadto subong, hindi ka makapulot sang napulo ka pesos. Hala, balik ka to. Sige na lang gani. Kag hindi ka magbaton sang binsing kuho na, hindi gani Jason ha? Hindi na yabla yung mabaton. Chalbina,
Ginsugo ko ni Tagoy nga kuwaon ko ng sinsilyo kung napulo ka pisos. Wala na sinsilyo. Naahaw. Wala pa ako makamiyuhan sang 100 pesos nga ginbakal ko sang saging. Kay na, samta nagabakal ka sang saging. Nakita ko nga nagkuha ka sang isa ka bilog nga sarguilas. Nga wala ka magsiling nga ginawiran mo ang sargwilas. Huya man ta mag-booking mo. Gani wala na ko kalambiyuhan sa imo. Agoy. Pareho lang kang sang amo mo matan. Palusot. Pero sa akon ya, hindi ka mo makalusot. Grabe ba? Isa ka bilog sargwilas. Pulo agad. Ay gali, ginpadaugan ka ni Barikoson? Kay man ikaw matan, mangawat ka lang sang sirgwilas kinpakita mo pa? Sa luwag ka hindi ka magpakita. Kinanglan wala sa bisan sino nga makakita kung magpalusot ka. Wala man ko maguna-una nga nakita ya galito Tagoy mo. Leksyon mo na. Kagoy, hindi ka magpangawat kung ahaw malang sirgwilas. Kung mangawat ka man lang, inang may pulos na lang balahaw. Halimbawa Tagoy? Halimbawa, kwarta nga tag isa kasako. May kwarta nga isa kasakwaw? Hui, inang ginadulong bala sa bangko. Amo na, tag isa kasako na. Hindi bala? Amo nang kawaton mo. Hindi ka isa kabilog nga sirgwilas. Makahuluya. Makahuluya kaginmatan. Nagapractice ka gili panungkit sirgwilas. Ay, matan. Mayo pa magtuon ka nalang boksing. Kung magpariw ka kay Pacquiao, kung di ara ka na sa TV. Ara naman! Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo. Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo,
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, nangin bahin sang Provincial Jail,
Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga nangin saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial J, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial J. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial J. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, likom sa ihibalo nila ni Malo, patay na si Ursula. Tungod wala na ini makabalik sa boarding house. Tubtub isa ka border naman ang nagbusong. Kag suno kay Danica, makadto naman ini kay Dr. Emilio. Gani ginsugo niya si Malo nga magpanilag kay Dr. Emilio kon ano ang ginahimo niya sini sa iya pasyente. Diri sini nga bahin mapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial J. Kung maglakat karon si Patria kay Dr. Emilio, sundon mo siya ha? Kagdasoon, manilag ka dito. Ah? Manilag ko sa iya dito? Nga anang, basi ko nakigan ako. Dason, sa diin ko manilag, kay sirado man ang pertahan kag bintana. May mataas nga kahoy sa iya nga lagwerta. Magsaka ka dito. Kaghalin dito, makakita ka na sang paagi nga magpanilag kung anong ginabuhat niya sa iya nga mga pasyente. Ati, sige na nga. Total, anad bang kuya magsaka sa kahoy? Malo, ato na si Patria sa klinika ni Dr. Emilio. Mapahulog siya kuno dito. Kag si Patria, ikaduha na niya ina nga pagpahulog. Amo na, nga wala man siya nahadlok. Pero, panilagi lang kung matuod ang ginasiling dito sang babae sa club. Suno sa ila, ina kuno si Dr. Emilio, malain kuno ina nga doktor. Kag ang nagakadto kuno sa iya nga klinik, nagakapatay. Hindi gani nagakadula kuno. Apang wala man sang pamatuod ang mga pulis. Pero ang matuod, amo kuno inang nagakatabo. Kag kung mag-amusin na, maabot ang adlaw nga wala na ako sang borders diri. Man kalabanan iya nga akon borders, mga prostimo. Am gali nang? Oo, Malo. Kaina pa nakahalin si Patria, gani lakat na. Magpanilag ka na dito. Kag hindi kagin magpakita bisan kay sino, ha? Ilabi na kay Dr. Emilio. Oo, nang...
Ari na ako sa ibabaw sang kahoy. Dito ko nag-agi sa mga sanga nga nagayongyong sa pader. Ano karon ang buhaton ko man? Hindi man pwede nga dili ko yung mag-abihan sa kahoy nga ini. Pero kaina pang panilag ko sa palibot. Wala man sang kung ano nga ginahimo ang doktor. Isa lang siya. Wala siya sang timbang. Wala ko sa nakita nga tawo o kung kabulig niya sa klinika. Iya lang galitan na ng kulo ang magopera? Uy, ato siya ho? Nagwa siya sa klinika? Karang dali-dali kadto sa auto, nga nagaparking sa sulod sang iya kudal. Ato, ginbuksan niyang puwerta sa likod. Kanaghalin siya. Ginbili niya nga bukas ang auto? Ay, ato, nagbalik siya sulod sa klinika. Hulaton ko gida kung magwa siya liwat. Nakaibalogid ko nga magwa siya mo, kay ti, ginbili niya nga bukas ang likod sang salakyan niya. Uy, aran siya ho? Ay, may ginapasaan siya nga kung ano? Ginputos sa habol? Ang naputos ang habol? Ginasulod niya sa nabuksan nga buli isang auto? Ato na. Nagsulod siya sa salakyan niya. Pinpalakatan niya ini. Ay, mapauli na ko ah. Pero, ano ato nasulod sa naputos nga habol man? Hindi. Base si Patria ato? Hala. Do gusto sinang danikaw? Ginapatay ni Dr. Emilio ang iya pasyente? Oh, Diyos ko. Ano ni man? Mapauli na lang ko ah. Manaog na ko sa kahoy ng ini. Nakita ni Malo nga may ginapasan nga kung ano si Dr. Emilio kag ginaputos ini sa habol. Kaging karga na ini sa likod sang iyang auto. Nagsulod sa kaisipan ni Malo nga husto ang ginhambal ni Danica nga ginapatay ni Dr. Emilio ang iya sini nga pasyente. Sa pagpadayon ko pagid. Ano? Matuod bala ina? Oo nang. Ugaling, wala ko makahibalo kung sinong naputos sa habol. Kagin karga ni doktor sa iya auto. Daso naglakat siya. Amo to nagpanaog na lang ko sa kahoy. Ay, mahulat lang kita sa mag-aga. Kung hindi makabalik si Patria, makadto ako dayon sa pulis kag magpahibalo nga nadula si Patria. Lucas, may reklamo naman diri parte kay Dr. Emilio. May babae naman kuno nga nagpa-abort sa iya. Dason, wala na makita. Chief, usisaon ko ini. Ikalima na ini nga babae nga nadula nga suno sa napamangkutan ko. Nagpakonsulta lang kay Dr. Emilio. Chief, amoy nang sabat sa mga napamangkutan ko. Nagsiling si Dr. Emilio nga mga maayo man kunong kahimtangan sa babae nga nagpakonsulta sa iya sang maghalin ini sa iya klinika.
Nag-amulay ng masugid. Kung ano ko nung natabo, wala na siya makahibalo. Oh, makatilingala ini. Ini man ako magpating ang mga babae nga ina. Ginsuyop lang sa bakunawa. Ang siling kuno sa mga doktor nga nagtanaw sa mga babae nga to, natural death man kuno. Kaga wala man siyang foul play. May pirma pa gani mga doktor eh. Oh, amo gani. Apang do hindi man ako magpati nga ang mga babae nga to. Ginsubmit lang sa mga alien. Gani wala na ini makita. Lucas, padayon na ang pagpangusisa. Kag hindi ka gid maguntat kung hindi ka makakuha sang maayo nga resulta. Kinahanglan nga makahibalo kita sang puno kag punta sinitanan. Nang Danica, nakita na bala si Patria? Wala pa man. Wala man sang nakasugid. Pangitaon pa kuno. Kag padayonon pa kuno nila ang pagpangita. Pero ambot lang. Basi bala kun ang natabo kay Ursula. Matabo man sa iya ha. Ay, salamat. May duha manggig kababae nga nagbulos dire kay Patria kag kay Ursula malo. Si Elsie kag si Cherry, matahom sila nga duha. Kag sila ang nagbulos sa mga kwarto nga wala na sang tawo. Ay, salamat. Nagkakuha gid man kita liwat sang duha ka borders. Kabay pa nga hindi lang sila madula pareho kay Patria kag Ursula. Wala pa nga daan sila makabayad sing ila balayran sa akon. Nang Danica? Ano ina malo? Manilag naman ko liwat sa klinik ni Dr. Emilio. Ati sige Basta, tinguhaon mo gid nga hindi ka madakpan ha? Hindi Hindi ko yung madakpan niya. Manami ito yung kahoy ng ginasakaan, Kuya Nang. Ati sige lakat na. Pero tamtaan mo gid ha? Maghalong ka gid. Oo Nang Basi kung nangin pasyente man si Manang ni Dr. Emilio. Basi kung si Dr. Emilio may kahimuan, kung nga napatay siya. Apang sunod sa autopsy. Napatay siya sa balatian sa kasing-kasing. Pero sige lang Do pareho man sa natabo kay Manang Melinda, ang natabo kay Patria kag Ursula. Napatay sang hinali. Kag wala mahibalan kung anong kabangdanan. Halindri sa ibabaw sang kahoy nga nahamtangan ko. Nakita kong isa ka babae na nagsulod sa klinika. Maano ayhan siya? Uy, hala? Kilala kong babae nga ina. Si Bibang? Inang malaway nga maid. Maid siya sang kasilingan ni Manang Danica. Wala. Maano siya tira man? Mapahulog man? Pero, may nobyo man bala siya? Ay, anay ka bala?
Dili lang anay ako sa kahoy ah. Bantayan ko siya kung magwa siya. Ay, ara na siya. Wow. Tunga sa oras siya dito ba? Bugnohon ko siya ah. Hi, Bibang! Uy! Ikaw gali Malo? Oo, ako. Ginsugo ko ninday dani ka nga magbakal sa tissue paper. Ay, ikaw ya? Anong ginabuhat po diri? Kadamo, abis ang punggod ko mo. Ano pa, nagpakonsulta ako kay doktor. Kung anong makakuha sa nga akon nga punggod. Oo man. Kadamo sang punggod mo ho. Ang punggod mo, gintubuan pagit sang punggod. Ang ginatag sa akin ni Dr. Emilio, amo niyo, lusyon. Ihaplas ko lang ko sa akon, guya. Kag sa akon bugos nga lawas. Kay mag-aayo ko na ako mo. Kag maganami pag uno ang akon nga panit. Kag magaputi pagit ko na ang akon bugos nga lawas. Abi mo, excited gid bala ko sini mo. Sige ha, mapauli na ako. Kay tinawan ko gagamiton ini. Mauna na ko sa imo Malo ha. Sige, Bibang. Ato na siya. Mag-aayos siya kuno sa punggod niya pagi sa lotion. Ay, abaw ah. May ko na mo eh. Ay, ti. Magwapa pa na siya, how? Ay, patigilit pang beauty. Nagabaligya man si Dr. Emilio. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyanso na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatungtunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Si Laura. Nagapanuigon sang 23 anyos. Wala ako nakapadayon sa akon pagtuon sa college, bangod pigado lang kami. Gani nga naisipan ko anay nga magtrabaho sa isa ka coffee shop. May abyan ako nga tawgon ko lang kay Nonita. Siya ang una nga nakig-abyan sa akon, kag siya man ang nagdala sa akon sa coffee shop. Sa pagsugod ko gid. Laura, may boyfriend ka na? Wala pa gani eh. Kag sa ano ako maka-boyfriend? Kay masako man ako sa akong trabaho. Nagabulig kuya sa akong mga utod sa ilang nga pagtuon. Pareho gali kita eh. Ako, nagabulig man ako sa akong mga utod sa ila pag-eskwela. Ang mahimo na lang naton sini, mangita na lang kita sang rich nga boyfriend. Ano? Ay sa ano matabo ina man? Ang rich nga boyfriend ya para lang sa rich nga girl. Nga girlfriend balahaw? Mangita ta sang textmate nga rich eh. Ano? Oo, away nang buhato naton. Ay ambot sa imo Pero ako ya, hindi lang kuya anay mag-boyfriend Sa pila na lang kaadlaw
sa akon nga amiga. Tiksan ko kuno. Kagdason hambalya, kabuot kuno sini sa iya mo. Ang iya ngalan, si Roberto. Roberto ano, day? Si Roberto lang kuno Kagabi mo, gintiksan ko siya. Kagdason, sa naghahana na siya mga luyag sa akon. Naguntat ko isang text sa iya. Nga aman haw. Suno sa akon amiga, hindi man siya kuno rich. Ahaw man lang siya kuno nga boy sa gasolinahan. Ha? Boy sa gasolinahan? Oo. Kag-amo ina nga nadulaan ako sang gana. Ay, day, ihatag ko na lang siya sa imo Ano? Ay, ikaw yung iya nga textmate. Tapos, ihatag mo siya sa akon? Ay, sus ang gusto ko ya gani, rich nga boyfriend. Di kundi, prangkahon mo na lang siya Ay, hindi na budlay na iya. Basta, hindi ko ya mag-usik sang tsimpo sa lalaki nga ato Kadamo dala sang lalaki nga makabulig sa akon. Sige na baladay, imo na lang siya Maayo ina nga may kalingawan ka man. Samtang hindi makita masako diri sa coffee shop. Sige na bala, imo na lang siya Hindi na ako magbalos sa iya. Kag kung hindi na ako magbalos, mauntat na ina siya. Kagdason, ikaw naman ang mag-text sa iya. Paano bikaron kung mamangkot siya kung sa diin ko nakuha ang iya nga number? Silingon mo lang siya nga ginpakilala ka sang isa ka abyan Amo ina nga naka-text ka sa iya. Kay ginhatag sa imong iya number. Pangita ka na lang dira sang kun ano nga balibad Ay, hindi na lang pabayin na lang na sa bala. Maayo pa siguro no. Kagkabalo ka Laura. May bago ako nga textmate mo. Kag manggaranon sila. Ang iya pamilya, tag iya sa madamo nga bus nga nagapasada sa mga probinsya. Hamak mo ina. Aba, mayo Ate, good luck na lang Sino ba lang ngalan niya? Si Arce. Hayo niya ina. Pero matuod niya nga ngalan, Arsenio. Ay, gali ka? Sige good luck na lang Bala nga hindi ko malimtan ang ginsiling sa ako ni Nonita man. Si Roberto kuno ngalan sang iya textmate, nga ginbulagan niya. Bangod boy lang ini sa gasolinahan. Apang padayon kuno ini nga nagatext sa iya, bisan nga wala na niya ini ginasapak. Ay, anay ka. Nga hindi ko siya pagtiksan man. Sa sina, may kalingawan man ako. Ginhatag sa ako ni Nonita ang iya nga textmate, nga angalan amo si Roberto. Kag naisipan ko man nga tiksan ini para nga may kalingawan ako sa pagpadayon ko pagid. Matuod day? Gintiksan mo si Roberto? Oo daw. Kagdason, namangkot siya sa akon kung sa diin ko kuno nagatrabaho. Tinagsiling ko nga nagatrabaho ako sa isa ka coffee shop. Uti, ginsugid mong address? Wala Maayo. Kabalo ka. Hindi ako maluyag na makita niya ako Uti, anong nahambalan ninyo? Madabo mga labay-labay lang Kag nagsiling siya, nga maluyag siya kuno nga makig-abyan sa akon. Kagamo man ako
Nagsako na karon ang pagtigsanay ninyo ni Robert, ah. Oo man. Nalingaw gani ako sa iya eh. Ikaw maayos siya magpakadlaw. Amo na siya yakapalalahog. Ah, Day. Nahinambit bala niya sa imo nga may textmate man siya sang una? Nga sinunita ang ngalan? Wala man siya nakahinambit sina sa akon. Pero madamo siya sang ginpamangkot sa akon. Parte sa mga ginikanan ko. Kag parte man sa mga utod ko eh. Uti, anong ginsabat mo? Ati, ginsugid ko siya ang matuod eh. Nga imo lang kami. Kag nagabulig ako sa mga utod ko sa pagpaeskwela sa ila. Amo gali? Uti, anong siling niya? Amo man kuno ina sila. Pigado lang man kuno sila. Kag bisan paano, mabuhi man kuno sila. Amo man ang gisiling niya sa akon. Amo ina nga ginbayaan ko siya. Kay ti wala man ako sang kuhaon sa iya mo. Kag base amo man sinang buhaton niya sa imo. Kung makahibalo siya nga pigado ka lang Laura. Uti ano? Wala ko sang labot kung maguntat sa pakig-abyan sa ako niya no. Bangod wala man ako sang iban handom sa iya, kundi makig-abyan lang yan no. Day, may isugid ko sa imo ah. Ano ina? Nagsiling si Roberto nga makitain na kuno kami sa personal nga duwa. Ha? Matuod? Oo daw. Uti, anong buhaton mo? Makikita ka sa iya? Oo makikita ko ya sa iya. Sige day ah, buhata ina. Gason, sugiran mo ko ha? Oo sugiran ko ikaw kung anong matabo. Uti, nagpamangkot siya sa imo kung sa ano kaniya makilala? Oo. Kang nagsiling ako sa iya nga mablouse ako sang green. Kag ma-jeans ako sang puti. Kag ang buhok ko, lapaw sa abaga. Kag maitom ang kulor. Amo gali? Uti, siya ya? Ano kunong iya nga bayuon? Ma-t-shirt siya kuno sang itom. Kag maong nga jean. Tapos, makalo siya kuno sang duag brown. Yudi makitaan na kamo ha. Sige day mahulat lang ko isang balita halin sa imo Kag-abi mo, excited na ako para sa inyo nga duha. Uy day, sang kamo pa ang nagatik sanay? Anong imo ya pakilala sa imo kaugalingon sa iya? Siling ko, maputi ako. Pero matuod, morina lang ko yan no. Kagason, naga-eskwela ako sa isa ka universidad dire. Kag nagakuha ako sa nursing. Kag ang akon ginikanan, pulos maestro kag maestra. Ay, amo ka gali day? Social gali ang imo pakilala sa ila ha? Oo Laura. Kag abi mo, ang bag-o ko yung textmate, kanami sa iya mo. Katosful, kagdason, makahibalo kagidya nga, kung maghambal siya, isagi siya ka gentleman. Ati, nagkitaay na bala ka mo sa personal? Uy, nagkitaay na kami ya. Kag-abi mo, do sa hindi siya magbulag sa akon mo. Nakita ko gidya nga in love siya sa akon. Tudo-tudo gidya. Amo ina nga happy gid ko day. Bangod na tuman ang akon handom nga makakita sa lalaki nga ginapangita ko. Kag si Arsena ina, siyang lalaki nga para sa akon. Siyang akon nga answered prayer. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat,
nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.